sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 12. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 14 na. Maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ Aksyon Radio sa Bacolod, weather update. Antes pa naman ang tanan, lakat sang panahon, kinanglan naton hibaloon sa aton nga linya, Sir Dave Cuajao sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Dave, maayong nga gabi. Yes sir, may gabi man sa imo sir, kag sa tanan palamati sa sining istasyon. Yari nga itong lakat sang panahon, Febrero 26, tugig 2021. Easterlies ang padayon nga nagapikto sa Southern Luzon, ilakip pa ng Visayas, kag Mindanao. Ang Western Visayas, ilakip na ang Bacolod City kag Negros Occidental, maka-eksperyensya sang kasarangan tubtob magulugal umon kalangitan, inipagapdan sa nga ligwid nga pagtupa sang ulan tugas sang Easterlies o kon localized thunderstorm. Kasarangan tubtob may umalagi nga pagbulumados nga huyop sang hangin nagikan sa nasidlangan, tubtob namin na nasidlangan, naga-impluwensya sa kabugsan sang probinsya. Karagatan sang probinsya, mangin kasarangan tubtob mabulubalod. Sir Bray. Daw kanami sa lakat sa panahon, sir, no? Gani, mainit Sir Bray. Mainit siya. Daw, kuha na gid, no? Nagapulo pa siplat na gid si ang summer time, Yes, ano? Sir Bray. Ay, si kabay pa nga, hindi naman magsubra man kainit, no? Gani man Sir Bray. Nang katulo ka katamtaman man, kay sigurado Tuwan na. ko. Ang temperatura tagi na Sir Bray, 25 tubtob 31 sentigrado man na. 25 man. So, bulubog na man sa gali, no? Bulubog na. Mag-summer, sir, mga usually mga pila, tag 30 plus. Ang sa aton diri normal gisa maka-reach kita sa una kung grabe nagiginit pinasa kita sa 33 mo. Pero ang aton pinaka main record guide nga normal kita is 32, 31. Sige, i-prepare na ang air condition dira kag mga electric fan, no? Ang mga guba-guba ipakayo na kay lapit na lang. Sir Dave, salamat. Thank you, Sir Bray. Good evening sa Maayong gabi gid. Una sa balita. Una sa aksyon. Matawhay palibot ang mga action pero tiya mo na sulit-sulit naton kada gabing pagpahanumdom sa mga utod ta nga nagipuyo sa igad sang baybay sa idalom sang taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan. Alerto lang 24/7. Action Firing Line. Action Radio Philippine Standard Time, La City 16 na mga muyo gid kita, ano?
sa aton sini mahal nga Ginoo ang guidance, ang pagpakamaayo ihatag sa aton subong iyang gabi kag bisan ano pa nga oras sa matag adlaw nga tanan, no? Kabay pa nga ubayan kita kag hatagan kita sang maayong lawas, palayo kita sa mga ano man nga sa isang balatian kag kabay pa mapapas na ining si COVID-19. Palayo kita sa mga disgrasya, ipalabot sa aton ang tanan nga kamaayo sa matag adlaw nga tanan. Amen. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Aksyon na Philippine Standard Time la 7:17 na sa aton sining pagpangalagad. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Onboard na, 12:09 tak na sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective. Balanced discussion. Fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagali na gumba nga balita sa aton sining pagpangalagad? Karon i-check nato ang patrol, bantayan ining isa ka may ginaligar, may diferensya sa paminsaron, ginlasak iya sang truck sa syudad sang Talisay ati pasensya sa nagapanihapon, do not get. Aksyon Firing Line. Samtang didto naman iya sa Banwa sang Tuboso, isa iya ka minor di edad, nagaedad sang 15 anyos, ang napatay man matapos nga maaksidente ang ginasakyan nga motorsiklo mga kaaksyon kagabi. Aksyon Firing Line. Duha ka minor nagangka sa isa ka motorsiklo or tatlo sila tanan na naman imo nga pagliko sa kurbada, sumangit sila sa nasugata nila, nadulaan sang kontrol ati disgrasya gid kay bumaliskad kuning isa ning natabog ini siya mo na nagtalalabog siya sang natabo ang pagdula sang kontrol. Ang ulo yan nalampo sa simento. Ati pagabot sa ospital, patay. Aksyon Firing Line. Ay, perte iya ka. Gin-check ba nato na ito balang nakitaan nga pilason sa Banwa sang Ibi Magalona. Hasta subong way gyapon ini makilala. May tato ini siya nga si Lanlan kag ini siya ginapatihan sang kapulisan nga basi gin-salvage ini kag ginbilin lang sa nasambit nga lugar. Way pagid sang pamilya nga nagkadto siya diri sa May Corazon, Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Kagati subong hindi pa siya kay istorya kay may mga tubo ang iya sining nga baba. Aksyon Firing Line. Sa iban nga balita maka-aksyon diri iya sa syudad sa Bacolod, isa lang ka strike kagabi o kun duha ka strike kagabi, 1.4 million pesos more or less nga balor sa ginapatihan Shabu ang nasakute sang kapulisan. Aksyon Firing Line. I-check taman karon kay ang Regional Director sang PNP diri sa Region 6. Kung na pay dalom ang Bacolod iya sa Region 6, luyag sang Regional Director nga imbestigahan sang maid-id sang Bacolod City Police Office ang mga shooting incidents nga nagluntad diri sa aton mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Bisan din na ni sila pagsuguon, kuha na ni dapat trabaho na nilang imbestigahan, galing kay daw, ti mo na hulat-hulaton tayo, hindi man basta-basta mag-imbestigar kung wala sang witness, wala sang ebidensya nga ginauyatan. Aksyon Firing Line. Diri gihapon sa syudad sa Bacolod maka-aksyon, padayon ang pag-monitor sang aton sini nga mga utod kon COVID-19 ang paghahambalan. Aksyon Firing Line. Sa balita iya sa probinsya mga kaaksyon, sa balita sa probinsya, i-check ta karon Action Eden Abuso ining medical frontliners nga bakunahan sa Kapitolyo Provincial, identify na suno iya kay Governor Lacson. Kag may anton duha ka mga fisherman nga na-rescue dito sa Zamboanga ate may ara ang LGU sa Sipalay hatag sang financial assistance para sa ila. Kag kuana inang tawag naton nga may mga personnel sang Corazon, Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital nga nagkala positive sining COVID-19. Aksyon Firing Line. I-check na rin karon ang iban pagid nga detalye regarding sa mga balita lokal. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Antes kita magpalayag sa balita lokal maka-aksyon, na-check nato ang balita man sa iban nga pungsod. Didto ya sa Kuano sa may Sumatra, Indonesia. Nagbugas ang aso ang Mount Sinabong mga kaaksyon, mga 1,500 metros ang kataason. Ining nasambit iyang bulkan among pinakaaktibo sa nasambit iyang pungsod. Aksyon
firing line. Pero wala to, may mga linog, may mga bulkan, may mga baha, kung ano-ano na lang katabo sa palibot naton subong. Samtang dito naman sa United States of America, si US President Joe Biden nagmando sa US military nga magpatigayon sang airstrike dito ya sa Eastern Syria o kon Syria makaksyon sa ila sini nga mga pasilidad. Nano ini, daw waynes laga sa pakto sa COVID-19 mga airstrike yang ginahimo to sumpa. Firing line. So dire sa Pentagon mga kaaksyon, iya sang milisya suportado sang Iran ini nasambit iyang mga pasilidad nga dira sa may Syria kag dumduman ninyo Pebrero 15 nyara sa may naglinupad iyang kon linupad nga rocket dito sa nasambit nga lugar. Rason nga subong sabat ini sang US mga kaaksyon. Firing line. Kasadya man to sa ila, no? Diri sa aton, kabay pa nga tawhay lang kita kay kung rocket na maglinupad daw kadelikado, yaon tani panago. Action firing line. Samtang diri sa pungsod Pilipinas, ang natabo nga shootout, misencounter, according pa sa initial nga report sang otoridad sa tunga sang Philippine Drug Enforcement Agency kag Philippine National Police, ang kuano, si Surigao del Norte 2nd District Congressman nga si Robert Ace Barbers nga maning nagapungko bilang chairman sang Senate Committee on Dangerous Drugs magapatigayon sang pagpangusisa umpisa Marso kung ano gibla ang natabo sining nasambit iya nga pagpatigayon sang operation sang duha ka departamento kung duha ka ahensya sang gobyerno. Firing line. Diri sa kay Barbers na sa doabalyang information do kaskitsibla. Doon di ta sigurado kung ano gid makamatuod sini. So magapatigayon ang kamera sa moto propio nga pag-imbestigar agod mabalaan gid kung sino giblang nagasugid sang husto mga kaaksyon. Firing line. COVID-19 kita, no, diri ang pungsod Pilipinas subong adlaw nagdugang sang 2,651 ka positibo. So nagdangat na sa 577,327 na ang positibo, ang nagpositibo sa Pilipinas kaya nagapabilin iyang aktibo 34,498. Naka-recover naman ang 524,582. Ang patay nagdangat na sa 12,247. Kag sa balita gyapon diri sa aton sa lokal, ari na kay sa Domingo nga adlaw mga kaaksyon, mag-aabot na diri sa aton ginalauman ang pag-abot sang 600,000 ka doses mga kaaksyon sang Sinovac nga vaccine from pungsod China. Suro diri kay Senador Bongo, siya gid mismo kag si Presidente Rodrigo Duterte amo gid ang magabaton sining nasambit iya nga bakuna. Firing line. First batch ini suno kay go, first batch ini nga ginatawag iya kwan donation sang China diri sa pungsod Pilipinas. Baw, kapalangga gid sang China sa pungsod Pilipinas kay libre gid iya ho. Ang isa ka gatos kalibo diri 100,000 doses mga kaaksyon ipang bakuna ini sa mga katapo sang Armed Forces of the Philippines, sibilyan nga mga empleyado iya sang Department of National Defense kag ang turnover sini sa buwas sa hapon o Domingo sang hapon tilang tawon tani. Firing line. Kag ang AFP sa Sirimat taniyon identified naman ang ila sini nga mga tinawo nga pang-injikan mga kaaksyon. Firing line. Suno dire sa mga taga AFP siya may ara sang target nila nga kada adlaw maka-inject sila sang tag isa ka gatos gid, no? Isa ka gatos kag may ara na sila sang kompleto nga lista gikan sa Cordillera Administrative Region, Region 1, 2, 3, National Capital Region, 4, A kag 5 mga kaaksyon. Firing line. May panakalambot diri sa Tonti subong may 72 na ka mga vaccination teams anaplastar kag centers mga kaaksyon compulsory ini sa mga sa mga AFP. Ati good luck sa ila tanan-tanan. Firing line. Ara na gid ang bakuna sa Domingo na gid maabot galing kay amo na kadamo sa nagapamiriphe kun bakuna ang pagahambalan. In fact may lagaw gani subong sa social media, may ara sang listahan sang mga bakuna like mga Johnson & Johnson's, ining Sputnik 5,
AstraZeneca. Ano pa ginang iban mga Pfizer nga ini ara man ang Sinovac ya ginabutangan ka ikis. Action firing line. Kakontra ti libre panitani pero nga ang kadamo gid sang nagakontra ti efficacy niya gani 50.4%. Action firing line. Ang ambal sang iba na no maniato niya nga ang COVID-19 ginapatihan nga naghalin didto ya sa pungsod China pero una pang pungsod China donar sang nasambit yang bakuna diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Di may mga ni kay lablab gid sang China ang pungsod Pilipinas. Action firing line. Amo pa ng baklo naton ara na donation sagi pati kabalakay. Action firing line. Pero aring isa ka masubo nga balita mga ka-aksyon. Sir, basi matira mo na sir ha. Sir El Rey, ang ginsend ko na si mo aring pinaka masubo nga balita sinigid lamang nga hapon bangod ining isa ka vice mayor iya didto sa Mabuhay Ulotanga sa Zamboanga, Sibugay ang ginluthang patay gid mga ka-aksyon. Action firing line. Swerte upod ining nasambit nga vice mayor ginkilala sa kay Vice Mayor Restituto Kalungi of Mabuhay, Zamboanga, Sibugay. Amo ni siya ang napatay mga ka-aksyon and ang pilason diri si Engineer Edgar Pampanga and may HDJ diri nga si Abdo Hari Gapor mga ka-aksyon. Action firing line. Ang suspitsado diri wala pa makilalan tubtob sa sining nga mga tiniyon. Nagluntad ini nisambit iya nga insidente dira sa poblasyon Mabuhay, Zamboanga, Sibugay wherein si Vice Mayor Restituto Kalungi of Mabuhay, Zamboanga, Sibugay upod dire ang duha ka iban pa nagapulupungko ini sa uluonhan lang sa ila sining nga munisipalidad. Action firing line. Ano na siya? Ulotanga. Okay. Ulotanga. Amo ning lugar. Okay. Nagapulupong ko ini sa ulonhan sa ila sini municipal hall mga kaksyon. Kasimple man ang gani mo araw. Kay may ginapatigayon ini silang may ara sang programa sila, medical mission na posible. Nagapulupong ko ining vice alcalde kag duha ka iban pa sang may nagdulog nga isa ka motorsiklo pagkatapos ginpalapitan sila kag pinangluthang. Pero ang naigo gid nga mga patal diri amo ning vice alcalde nga ginkamatay ginya dira mismo. Action firing line. Why siya kahalin sa lamesa mo, no? Ang ulo niya ginsandalya na lang sa lamesa while gapungko sa bangko kag ang kamot ara nahulog sa dalom ang isang wala nga porsyon sang kamot niya. Ang igo niya abi ara gid sa ulo ini. Action firing line. So ang duha subong ginabulong sa hospital. Padayon pa ang investigation sa kapulisan kay ang mga suspitsado or suspect mga kaaksyon sakay ini sa single iya nga motorsiklo. Isa ka black Honda nga XRM 125. Grabe iya no. Si Dakwan, Brody Light kadakong adlaw pero ti ara may kadamo patawo ginpunduhan lang, ginpapanaugan o ginpalapitan kag pinangluthang ining mga biktima. Action Brian Borden. Action firing line. Te-check nato na kung ano investigation sinihikon nga pinangluthang ini sila ining nasambit iyang busy alkalde. Hindi ka na gid makabasta-basta palayag iya na. Action firing line. Speaking of pangluthang mga kaaksyon, diri sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Di nang guro sa inyo matago labi na gid kon kadadlaw kapamati kamo di sa Aksyon Radio. Kadadlaw ang balita may mga ginluthang diri, may ginapangluthang didto. Damo sina. Pinakadamo nga ginpangluthang sini nga mga tuig na 2021, mga masobra na pulo mga kaaksyon. Dila naton gid makuan figures niya. Diri sa syudad sa Bacolod nga lunsay mostly ang mga biktima sang riding in tandem. Action firing line. Ang iban diri pinangsulod sa ila sinipuluyan. Madumduman nyo tong isa ka senior citizen sa barangay Alihis nga nagapulupungko lang to sa sulod. Ginsulod sang naka-motorsiklo man to nga suspect pinatay. Action firing line. Ang nagligad to mag-live-in partner sa barangay 2. Sinulod man to tiniro ang live-in partner nga laki patay. Action
firing line. Nagligad lang nga adlaw dira sa barangay Kabog sa may Purok Linya, no? Ginsulod man tos puloy anya patay. Action firing line. Tapos ang babae ito sa tubang sa isa ka mall diri sa may Kapitolyo Lapito kasakay sa tricycle ginlutang sa Tangkugo patay. Action firing line. Sa pagkadamo lang sang pinatay atong isa ka ginaligar nga asset sang na National Bureau of Investigation sa barangay 32 ginluthang man to patay. Action firing line. So medyo madamo-damo nga mga paglutangan ay diri sa aton sa syudad sang Bacolod mga kaaksyon. Sa diin nga ti Asta Subong, ang kapulisan naton medyo wala pagid sang may napasakaan sang kaso. Aminado man sila nga may ara sang kabudlayan sa bahin nila. Una, witness. Amon ang kabalo ka sa korte, ang pinakabakod nga makatudlo kag makahambal abi nga amo na siyang suspect, amo gini sila suspect, dapat may buhi nga Action firing line. may buhi nga witness mga ka-aksyon mo, na? And aside sina ti mga ebidensya nga makalap sang kapulisan. Isa pagid sa makabulig kung tani ang mga closed circuit television o kon CCTV nga pwede magamit nga ebidensya man sa kapulisan kung makuha ang pila ka mga ahitsurada sa motorsiklo kag sa mga kwan mismo, mga suspect mismo. Action firing line. Now, diri sa syudad sa Bacolod ti alarming si negosyante nga ato ng BCCI executive dira nga si Sir Frank Carbon sa mga negosyante alarma na. Mahatag na lang siya gani gas sa kapulisan sa Bacolod para maglibot-libot ang patrol according to Mr. Frank Carbon. Si Vice Mayor Elcid Familiaran alarma man. So, hindi na niya maayo. Ang luthang dito patay dito ti bisan maghambal kita nga isolated case alarming gihapon. Action firing line. Si Councilor John Gamboa Jr. gani nagpadagduso or nagpasulod sa resolution nga dapat tutukan sa Bacolod City Police Office ang ini nga pagpangluthang diri sa aton. Online sa firing line. Sa aton nga linya we have Lieutenant Colonel Ju M. Malong, spokesperson sang Region 6 PNP. Ma'am, good evening. Yes, sir. Sir Brian, good evening. Kung sa nagapamati sa mga gabi sa Action Radio Bacolod. Mayang gabi, gid. Salamat gid ma'am. Nakalabot maybe sigurado dira sa talatapan ni Sir Miranda, Regional Director nato sa PNP ining nagakalatabo diri sa Bacolod, bisan Negros Occidental pa gani nagligad nga mabinulan for man nga pinatsyanay ang mga suspect mostly riding in tandem Ma'am, anong pinaka-mandate ni Sir Miranda karon sa Bacolod or bisan sa Negros Occidental regarding sa ni ma'am? Actually, pag-assume gid sang post sang ating regional director, that was December 1, if I'm not mistaken. Yes. Nag-start siya December 1. Ang iyang mandate is to have to strengthen our mobile patrol units and ang aton nga motorcycle units naton. So, ang motorcycle units naton, sir, may ara kita na sa mga cities like Iloilo City and Bacolod City. The main function of which is to combat kani motorcycle riding suspects. Kaya balaan man naton nga ang motorcycle riding suspects not only commits murder and homicide cases. May ara pagkikita nga iba nga cases nga ang ginagamit nila nga escape vehicle is motorcycle. Yes. Meron kita ng mga robbery and theft cases and even rape cases nga ginagamit is motorcycle gyapon as an escape vehicle. Yes. Balaan man naton, sir, kay ang viability kumbaga sa motorya, kumbaga ang kadasig lang sa ila magpalagi once nga motor ang ginagamit nila. So with the mobile unit naton or sang motorcycle unit naton, they could easily run after sining mga suspects nga ni, and at the same time mas madasig ang ilang nga pag-respond sa aton nga mga crimes or calls so amo na siyang una gid nga hambal sa aton regional director upon his assumption. Second, sir, is sa aton enhanced managing police operations. So may ara kita, sir, nga weekly review sang crime statistics naton nga katabo sa tag-sa kaprobinsya kag cities diri sa Western Visayas. And amo na gani every time may manote kita nga mga incidents na siya ginapangtun-an naton and ang aton nga deployment sang aton nga operations would depend on the crime clock, crime map sang aton nga tag-sa kalugar. So amo na siya, sir, ang mga initiatives nga ginaubra naton diri sa Police Regional Office 6 to combat crime man considering gani nga dira sa Bacolod
as you've said or mentioned, no, very alarming na ang cases sa motorcycle riding suspects naton. So there is indeed a need, no, nga kinahanglan tutukan na siya. So amo man na siya ang mando sang ato ni regional director. So si Regional Director Brigadier General Rolando Miranda, ma'am, aside from tingog lang abi nga ipalabot diri, may ginapadala gid din nga mga note abi sa aton sining BCPO Director nga dapat tutukan ang pag-imbestigar sini, ma'am. Well, sir, on meetings, gina-mention na siya, no? Kay part na siya ganitang pag-evaluate naton sang performance ng tagsa-tagsa naton kay unit, no? Inang crime solution efficiency, kag crime clearance efficiency, and even the decrease on the number of crimes, isa na siya ka-parameters naton, no? Sa pag-evaluate sa effectivity sang isa ka leadership no sa isa ka command. Amo na nga wala man nag-fail ang ating regional director nga mag-remind sa aton nga city directors and provincial directors to have their own initiative man, no, in terms of their crime situation sa tag sa kalugar naton. Ma'am, anong mga basis abi sa isa ka lugar like diri sa Bacolod kag Negros, if in case gid man nga madamo sa mga kriminalidad nga wala na solve ami, ano mga basis pagidra abi nga dapat i-relieve kag islan anay for the meantime or forever abi ang isa ka nagapungko dira, ma'am? Actually, sir, it's more on the accomplishments ng isa ka unit, no? The operational accomplishment and of course the administrative accomplishment based on the mga mando diri sa aton from the national headquarters and of course from the regional headquarters. So una, on the operational accomplishment, syempre that is a running order coming from the president ng aton nga campaign against illegal drugs, illegal gambling and other forms of illegal activities. So isa na siya sir ka parameters naton nga ginatan-aw, no? Second is of course ang aton nga accomplishment pagid sa accounting of loose firearms and arrest of wanted persons. So and of course sir, ang overall crime situation sa isa ka lugar. So ang ginabasihan naton would be the crime solution efficiency, crime clearance efficiency, and of course the average monthly crime rate kumbaga sa isa ka lugar, no? So amo na siya sir ang mga parameters. But as to the relief of commanders, syempre CRD lang gid na iya sir ang may say kung may relief kita sang commanders naton or wala. I see. Okay, at least may ideya kita kay ti kadamo man sa question abi like performance sa aton sining kapulisan. Gin-mention mo ago regarding motorsiklo. Diri sa Bacolod, before may mga motorsiklo pa kami nga nagalibot diri. I don't know, walang ko guro kita today, pero damo man gamuno nga waay gid. May mga police on bike man kita. Wala naman to, ma'am. Anong natabo sini, ma'am? Actually, sir, it's continuous ang program natin sina, no? As isang nagligad, nag-inquire na kita na sa ating Regional Operations Division, no? Regarding ganun, isa standing order ni RD nga gusto niya i-strengthen ang motorcycle units naton. So, there would be accounting sang aton nga resources dira kung mayara gid man balang motorsiklo ang aton nga mga stations, especially cities, no? Second is, of course, ang number of personnel nga assigned dira to sustain gani ang patrol areas nila. And ang isa pa good sir would be ang training, no, sa mga personnel naton. So diri sa region gina-account na siya naton ang mga amsina, and just in case nga wala gud man gina-augment na siya naton. So amo na siya sir ang ginaobra naton sa motorcycle units aside from the weekly gani nga enhanced managing police operations naton, kundi naga-base ang aton nga deployment sa crime clock kag crime map sang aton nga tagsa-tagsa ka units dira sa Bacolod City. Kay diri sa Amon, sigurado ko may ideya ka, ma'am, during that time may police di nga gintero ti patay si Exaltado bla. May mga abogado, may mga kung ano-ano, may mga negosyante ang iban, no? Hasta subong ti iban to daway nagin mafailan pa kaso. Aminado man ang aton sini nga BCP o nga kung kulang man ang ebidensya mag-file ka kaso kanugon sang time bala mabasura man lang Japon, ano? So sa mo sini nga hitap. Yes, go ahead, ma'am. On cases like that, sir, like for example, may ara kita sir nga if more than 60 days na siyang hindi ma-solve, gina-consider na siya sir nga cold case. So once na cold case na siya sir, ang folder nga na i-ano na siya,
ang case folder yan na i-endorse pa na siya sa CIDG. Yes. Kaya ang CIDG na doon ma-handle sang case, pag more than 60 days na siya nga wala ma-solve sang unit na concern. So, amo na siya, sir, ang ginaubara naton. So, kasi maghambal kamo nga once nga cold case, na siya ginapabayaan na siya nato. No, kay sang last lang namon nga command conference, I think na-present na siya sang R7 sa aton ang number of cold cases naton nga dapat isolve sang tagsa-tagsa ka unit. Kag kung wala na gid man sang development sa ila, they have to turn over that to CIDG and CIDG will be the ones to investigate, no? Check to na siya, sir, pag kulang ang aton nga ebidensya, no, do kag mahina ang kaso naton, syempre hindi kita mag-file pa for the meantime, but the investigation continues. Ang BCP aminado man no? Aminado man nga ti kulang gid pulis kung ang iban pwede ginhimo dahil nga contact tracer man sa COVID-19, ti amo na ang problema. Ang amo na din nabalak anon kay kundi nag COVID-19 ta last year. Pag umpisa sa mga bulan sa mga Oktubre, Nobyembre nga daw relax sa amon di si COVID-19 until today, doon nagdamo gid ang luthanganay gid. So isa sa mga nakit-an pagid sa iban diri ang mga checkpoints, maybe guro ti pabakuron pagid no, kiti kalabanan mga suspect nakamotorsiklo. So may armas luthang sila. Yes. We will be following it up, sir, no. Kay makita man na gyapon sa Enhanced Managing Police Operations gani naton. Nga once ang isa ka unit mag-increase ang case niya sa aton nga 8 focus crimes, ginapa-initiate na sila, sir, sa mga interventions nila. We always have that quad intervention nga ginatawag, no, coming from Intel, operations, PCR naton, kag IO naton, or information operations. So all those are working, no, for crime prevention and solution gani, no. So don't you worry, sir, kay diri sa aton sa regional headquarters gina-follow up tagid ng aton nga unit. And on the tactical naman nga side galing amo na ang medyo naton, no, ang magambal kita kami diri sa region strategic lang kami because nagamando kami, naga-command kami sa aton nga mga units. But ang tactical level naman, sir, which is the implementation of all the instructions here coming from the tactical and operational level na to, no, dapat i-aragid sa station, no, so dapat sila mismo dapat itutukan nila ang mga areas nila kung diin nagadamo ang ilang crimes, and they have to adjust, of course, no, ang mga checkpoints nila para nga ma-address nila, kumbaga, like mga escape routes, no, frequent escape routes ng aton yung mga motorcycle riding suspect, dapat amo na siyang tutukan man sa aton yung mga checkpoints. Yes, kabay pa, ma'am, no, kay ti sa na-mention tana pila ka mga miyembro sa ngamon sa mga public officials diri sa Bacolod na ka-mention nati alarma para sa ila. Negosyante mismo na alarma, because nga ti amo na sino mabing ganahan mag-invest diri sa aton or maglagaw kumera sang broadly light nagapangluthang ti basi magkalasalabat ning way gidla kalabot-labot. And would like to inform you today or tonight nga sini nga mga sinima naman ho puro ti ma'am nga dinagpanay sang illegal nga droga diri sa amon sa Bacolod. In fact, last night lang 1.4 million pesos sa duha ka strike. Yes, sir, no, may ara kita nga mga dira nga mga accomplishments dira kagabi, no. We have 720, if I'm not mistaken, and another 600 plus man, no. So ina lang nagahambal, sir, no, nga ang aton yung mga operating units dira wala gid ga kakulang, no, sa ilang pag-ubra sang ilang mga trabaho, no, bilang drug enforcement units man naton. Sige. Anyways, ma'am, salamat gid sa mga time and gabi kag mabuhay ka, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you, man, Sir Brian, kag mayong gabi sa liwat sa nagtanan na nagpamati. Thank you, gid. Yes, ma'am. Action firing line. Anyways, bisan di pa gani magmuno, no, si Brigadier General Rolando Miranda. Inisyatibo na nasa ngaton sining local chief mo kung paano iniyahan ining nagkalahinabo yang pagpinatyanay diri sa Bacolod kag Subuman probinsya sang Negros Occidental. Pero ti trabaho na nasa aton sining kapolisan, ang aside from luthanganay ti kung kaysa may ara pa sang mga bukas kutse subong nag-atake man ang mga sabnitanay sa dalanon, ara man nag-attack man subong. Ti ini sila nga mga tawo, why ni sila nahadlok kung wala sang presensya sang kapulisan. Te aminado ang BCPO, Jutay Police.
Tiguro i-adjust na giguro para ma-address na rin amo nga mga crimes sa mga katabo diri sa Bacolod. Action firing line. Nalipay kita kasi COVID-19 na 0-0 mga kaaksyon. Pagkatapos, amo ning pinakakululbaan man no? Ining mga kawatay, holdapanay, pagpangluthang, nagalala ang sitwasyon. Action firing line. Kag illegal nga droga. Anyways, ginakuha na subong sa aton nga kapulisan na dito sa region mismo, ginaideyahan kung paano matapna ini or mahagan-hagan malang diri sa syudad sang Bacolod mga kaaksyon. Action Brian Warden. Action firing line. Daligid lang para sa inyo siri mangin nga kutis nga naton karon dugay-dugay i-try naton nga malabot ang patrol sining kaluluoy man nga paglasak sang isa ka truck sining isa ka persona dira sa syudad sang Talisay nga may diferensya kuno ini sa panghuna-huna paano in siya nalasakan karon pagbalik dugay-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Manamyaw kita sa aton nga maukod nga tagpalamati si Marilyn Abarte. Salamat gid ga monitor sa nato Soligin La Castellana. Pedrinia Ironman nagsumbray lihog ko tamyaw mga barkada ko sa barangay Handumanan Zone 6 mga stars sang Block 3 Aksumbray Kokoy Jamie or Jamie Nonoy Kumpol mga 3-pointer na sila sa Block 3. Wow. Leia Younger Esquivel, nag-monitor man sa Talisay. Raymark Saromines, good evening Sumbray, watching from Pinuwayan DSB. Great lang, family Saromines. Thank you again. Christine Minies Villalubos, si Sir Imbong Jocampo Araman, Emily Bibauco Punce. No? Salamat gid Araman si Nonoy Punce. Simon Alfonso, Melchorita Ferrer, Buenafi Advincula, Ronalyn Nicor, Jocelyn Liboon Dispuho, Leda Zamora Yamagishi, Dato Puti. Wow. Action Bright, good evening. Monitor gid kami diri barangay Naga sila Carlota City. Pamay si Mamang Rosita Blanca Flor. Alma Agravanti Sabater, Alex Montesa, Sir Bay Lihog Kotamiao, Tribo Gimo, sa barangay Buena Vista, Ginbong, Pontevedra, Pamilya Salodares, Sumalde, Katige, Mugar, Rojo, Clarito, with Gilirimo, Clarito, Tatay Fred, Madred, madamo gid nga salamat. Okay. Teresa Oliveros Araman, Leo Socamo. Good evening, Sumbrian. Manyapon ta, monitor lang kami din sa Concepcion. Wow, thank you, gid. Ana Mandrigos Rob, hindi ina libre sir, may kapilit naman na ina later on ang ila vaccine ausos Alex Montesa, si Lola de la Cruz with her apo Raymond Ligaspi Pineda sang La Carlota from City of Pasalamat. Jenica Sopida, Sir Bryce still here watching you. Thank you sa info. Yes, thank you man. Jocelyn Juan Gabales Guliman, good evening Sumbray, galantaw gid kami banahon live sa imo kada gabi. Kag ginagreet ko gali ang bata ako subang Danilo Jr. kag si Joy baby kag nga cute. Then Bryle kag sa akon umaga Janelle de Los Santos pamati. God bless Action Bryle. Sige. Na si Iron Man ba always ginagamonitor mga pamilya ko Action Bryle sa Handumanan Zone 6, pamilya Erio, pamilya Mosquera kag pamilya Pedrina, especially Mama Judith. Wow. Krisha Blas Araman sa Pahanukoy and Vice Mayor wala security personnel o kon escort Sir Bry way panabutang. Dory Hison, si Francisca Puso Maderaso,
Good evening, Sumbray, mga kaaksyon. Keep safe watching live from DC2 RPHS Subdivision Alihis. Okay. Araman si Tungburan Tuario sa Bilye Arte Condominium. Greet lang, Kapitan Edgar Tuario, Lalagsan na Castillana. Rhea Tuario, ya wife. 4 ka kids, RR, Aming, Princess, Kagzeya, Nanay Rosie, Tatay Tinoy. Tuario, Mayor Maymay Nicor, Kagkagawa, Jigjig Toledo. Manjo Arnijo, salamat. Michael John Season, Action Bray, monitor always and shout to Elias Paraniaki. Keep safe to all Energy Fans Club. Thank you, Gid. Milvin Piniafiel, done sharing. Thank you. Pakishare pakishare others sa aton nga mga listeners, ha. Rafael Diaz Jr., good evening, Sumbray, watching from Saudi Arabia. Trixie Busillo sa Tubang BJMP, Lapit BCPO, Tira Manda Babahi. Reclamation, Christopher Vinson Paray sa Orlando. Bahiman ginpatay, abuanan ginapatay man sa Kabog BJMP gintiro exaltado magsungay. Ana Marie Maluloy-on, good evening, Sumbraya, nagamonitor kami di sa Himamaylan City. Thank you, Git. Erwin DB Gonzalez, thank you man sa Maaw. Vanessa Mayo, good evening, good AM Aksumbray, and to all EFC of ARB duty time, enjoy y'all. Have the great weekend. God bless, more power. Rome, 10,000 lakes man. Sige. Johnny Hinet Bailado, nagamonitor man sa Morsha, God bless. Iron Man, Aksumbray Patamiyaw Lihog, akon migo Ronald Salvatrita nga gaprakos, ano man, patigtiyo gabula, practice guro ni. Oo, kay hindi man kabasket Aksumbray. Salamat, God bless. Tuod tawhay, hambal ni Busiyo, tuod tawhay, may mga bantay, mga dalan nga pulis, dira bala sa Old Airport. Balaligad, may bantay mga pulis. Bambi Serrano Defensor, nag-monitor man sa Istoms 3, Barangay Estefania. Lida Zamora Yamagishi, Araman, OMG, dangerous sa Aton Province. Okay, Aksumbray, always take care, stay safe wherever you go. God bless. Salamat kay Ma'am Lida. Si Mary Grace Eugenio Fermin Araman, Alex Montisa Sumbray, sang una may mga kapulisan sa nagakalinlain nga kanto o kon establishmento komersyal, mga buluthuan, mga simbahan nga awala to masustain Sumbray, mga trainees ato ginpang-assign na to sila kundiin subong. Jovi Monares Araman, Gardenia Gonora, good evening, Sumbray, monitor lang kami LCC Princeville, Barangay Sumag, keep safe always, God bless. Carmelo Garingo, good evening, Sumbray, always watching live. Si Chim Pagran, nagamonitor man, Pagran family, salamat Aksumbray, kag si Manang Grace. Odi Lupes, good evening, Sumbray, regards si Mama Buffet Nimo, listening si Papa Mio Bansiloy sa Bunga. Ay, sila ni Tita, gili niyo sa Bunga, Tita Bupit to. Salamat, may gabi. Romel JP, may gabi, Aksumbrayan, shout out lang mga pamilya JP, Barangay Singkang Airport, mga tagpamati man sila from Singapore monitor. Salamat. Eda Binzula, Mildred Herdon Tahonira, good evening, Sumbray, monitor kami ni Gardenville Tangob. Sige, pakishare, God bless, pakishare sa aton sining alive. Irene Gante Juanites Pitua, nagamonitor man, upod ang family Pitua. Inocencio Mercado, pa-shout out please, good evening, watching from Manila. Ida Binzola, shout out nanda Jeddah, kay Mila Ramos and Pearl Basinilo, ga-watch gid sila Action Radio. Salamat. Emma Alcuela Kerlstrom, nagamonitor man sa Sweden. Alunan Suzette Kate Spade, nagamonitor man sa Barangay Granada. Sige, relax lang ko, ginagmay hapag balik ta. May mga balita kita kadalag ko. Stand by.
si Aksyon Brian Morgan. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:58. Action Firing Line. Ginaendorso Action Firing Line. manamyaw kita na sa mga utod ta nga monitor sa mga gabi may gabi lang kay Mr. Sunny Boy Magsipok no dira sa may barangay Balabag, La Carlota. Salamat sa monitor si Snowy Cloud Cornelio Raman. Ginatamyaw yaman ang iya siniupod sa Puloy-an no Monina Lore anak niya no. God bless program Action Bray. Salamat gidra sa inyo ano. And diri man no. Good evening Action Bray. Hindi lang magtawag please kay basa kita. Tamyaw ko lang family Toledano kay Giros Choy Lasio Antife. Tay Tito, Nay Raquel, kay Ando, Tatay Dodoy, Himutra, gapanamyaw si Joy May kuna. Salamat gidra sa inyo. Sige. Available na patrol ta. Okay, sige. Daligid lang isa lang action dyan ha. May gabi lang kay Nono Miravalles. Nagamonitor sa aton nga pagpangalagan. Check na ton patrol sa Matinion. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Action dyan, patrol. Good evening. Maayong gabi Action Bray, kag sa tuntanan nga mag-aksyon, isa diri ka lalaki ang nalapakan sang truck nga kargado sang tubo kay nagidawang sang ugto dito sa area sang Dalan Rizal, Barangay Dos Hermanas, syudad sang Talisay, Action Bray. Ang biktima, amo ning kilala kay Eden Mulavin, legal ang edad kag residente sang Purok Gabi, Barangay Dos Hermanas, syudad sang Talisay. So diri kay City Traffic Investigator, Police Master Sergeant Michael McDowell, Action Bray. Actually ning truck kali nga kargado sang tubo halin ni dikto sa may nabukid nga bahin dira sang Barangay Dos Hermanas from east going to west direction Abi. Ining truck ang ginamaneho ni Ernesto Miago, 60 years old, kag residente sang McKinley Baybay, syudad sang Silay. Amo na isabala ka foso nga truck Action Bray. Ang ginamaneho sa ni kargado sang tubo. Dugang diri ni McDowell nga ining truck nagapadulog na ni siya kumbaga, and then ani naman ang biktima nagtabok ini sa dalan from north going to south, but silingon dito sa mga panimalay then nagatalikod niya sa kung nagaduko siya bala duga duroy lang sa Action Bray nga nagtabok sa duwa sa dalan. Wala guro ang ining si Mulavin nga may nagapadulong nga truck. Ang sa investigasyon diri sa City PNP nagagawa Action Bray nga actually truck nakita yagali lang lapit na lang nagpapakining si Mulavin. Nagtanong sa kuno kay nakita sa CCTV malapit sa lugar doon naglikaw gid ining truck Galing kay sa paglikaw sa truck siguro nalabot yagid ining lalaki gyapon nga si Mulavin amo ning napatay Abi. Kay una nga nabunggoan dito sa ulo mo nakabunggo sa uluhan sa truck ining si Mulavin di natumba pagkatumbay Action Bray nanapakan siya sang pangulihing nga goma. Ang action dyan ang pamangkot ano gid kadasig sang dalaga nya nga ang kargado ka sang tuboy
Ang according to Action Bray kay McDowell, hindi git man tanto mo sinakadasig ang pagpadalagan sining driver. Kaysa CCTV nga ila nakita, do hinanay lang man ko do. Ug gali kadasig langid lang nga gulpi lang ginagtabok ang ining simulabin kay ka according to sa kapulisan ginalegal sa pamilya may problema sa paminsaro nimo. Ining si Mulabin Action Bray kag do nagalibot-libot lang gid sa lugar kag taga magid siya no sa area sang Purok Gabi Barangay Dos Hermanas. Kaya mo tong rason nga pagkabunggo niya sa uluhan nga portion sa ning truck may maratumba siya kag nalapakan sa sang truck Action Bray. Grabe. Dead on the spot ni kung makitaan sa aton nga mga actions sa pila ka mga laragway nga nagalapto online. Kaya bisan pa dito sa kopya sang CCTV camera nga nakuha sang kapulisan sang Talisay City PNP. Kitaan to nga pasensya sa tumatag permit pero ang lower for sang lawas sining ni Mulabin wasak Action Bray mong. Amo to ang rason ko nga ginsabi kini nga dead on the spot kay no signs of life sang nagresponde na ang katapo sang sa Talisay City Disaster Reduction Management Office kay pila ka mga first emergency responder sa lugar. So kumusta ang driver subong ara pa sa police station Ang driver Action Bray ang ara karon sa paginakop sa Talisay City PNP kay ini siya for proper disposition no. Pero according diri sa aton nga kapulisan kay ina nakahatag na sang inisyal nga bulig ining pamilya Action Bray o kung tag-iya sa truck mismo dito sa pamilya sining napatay. Kay ang dakod ring posibilidad mahimo may ara ariglohanay nga matabo sa magtimbang nga bahin. Kasami sila ba sa aksidente daw ulo ariglo na gid man lang aksyon diyan mo. Amo man gani do mo nang kakatabo sa especially sa nga iya nga pod Action Bray kay according to kay McDowell ang pamilya no ilabi ng Iloy sining napatay may ulo edad naman kag ang iya sini ko nga mga utod wala diri nagatendo sa masyurad sa Bacolod so mamadayan man sila sa pagikotar kung may mga kaso abi so mahimo diri McDowell depende ni boss kay makitaay man sila lumat boss kung ano gidri ang pinaka desisyon sining pamilya ni Mulabin Action Bray. Sige. Sige go ahead Action Jan. Yari si Police Master Sergeant Michael McDowell, ang traffic investigator sa Talisay PNP. Bali, sa witness nila, tapos may nakaproduce man sa CCTV, walang biktima, gatabok na sila, from north to south direction, tapos ang tracking, patulog ni sila, no, from east to west direction, kag nabungguan niya ni, tungod sa gulpiada, sunod sa nakapakasaksi. Kag sa makita naman sa CCTV footage, gulpiada ang pagtabok sang biktima sini. Natingwaan po gani isang driver nga maglikaw, pero nalapot agad. Kag resulta, nalapakan niya. Isang naulihi ang sa tuko nga portion, sa naulihi nga part sa niya nga guma. Resulta, amunin hinali sa gulpiada ang kamatayon sa aton nga biktima. Sir, ba yung lalaki, ang victim, taga-dragin sa area? Yes, pumuluyo na sa Purok Gabi, Barangay Dos Hermanas. Okay. Pero sir, ano man, nga nagtabok sa danan? Yes, nagtabok siya. Anong rason sa namin, sir? Bali, sunog man sa pamilya, himata, no? Ginaalage nila nga ang biktima ko, no, suffered ni sa mental disability. Okay. So, dead on the spot, sir? Yes, pag-rescue, pag-responde ito sa aton, si DRRMO, sa aton medical team, no signs of life na. Anong status ang suspect ang driver ng truck? Ang driver siyang truck, no, temporaryo, ready sa subong sa aton na custody, medical siya na, kasi ready sa subong sa aton custody. So ano pa naman, yung ariglohanay o ang laki? So far, kagina, no, pagkatapos may initial naman nga nag-istoryanay ang tiyo ni isang biktima, kaya ang mga utod, hindi ko natunas Manila, pag ang Iloy sini, 70 years old, no? Bali ang tiyo na lang, isa man kakagawad sa dala nga barangay, nag-istorya na din sa representative man ni isang tagiya katrak, pag may initial na gani sila agin abot to, nga bulig, ang shoulder nila ang tanan nga pagpahimo sa bangkay isang biktima. Action na Brian Matian, si Police Master Sergeant Michael McDowell, ang traffic investigator sa Talisay City PNP. Sige. Balitagikan sa patrolong taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Unas ba sa aksyon sa Bacolod Action Radio? Action Firing Line. Parte na doon di ko ma-reconcile kung ano kadasig gon ang dalagan sining truck nga ini
ti ko magambal kita truck sang tubo, may karga nga tubo, ti daw ga igot-igot malanang dalaga niya. Oo, ti way gid matalupang dan ba? Pagkatapos, ba tinalasakan, gini dunot ang lawas ng tao. Action firing line. Ay, pwerte yung mga aksidente subong sa dalan. Ari, aksidente, mano? Kining aksidente nga nagluntad mga kaaksyon. Dito iya para manginserbi ining leksyon sa iba naton nga mga kauturan nga naga-drive sang motorsiklo kag mga salakyan man. No? Actually, nagluntad ini kahapon sang kilom-kilom dira sa may Central Danao, Barangay San Jose, Banwa, sang Tubuso. No? Ang mga biktima diri, 3 ini sila. Isa diri ang napatay nga nagaedad sang 15 anyos pala nga si Rod Patrick Dalompines, mga kaaksyon. Kag pilason diri isa pagid kaangkas nga si Jerken Arado, 16. Ang driver diri si Stephen Mark Duran, 19 anyos ang edad, mga kaaksyon. Firing line. Ining 3 ang kasanay sa motorsiklo. Papauli na ni sila puloy-an suno pa kay Police Captain Paul Kenneth Magan, ang hepe sa Tubuso PNP. Paglabot sa lugar dira medyo likoon, no? Likoon ang dalan pero hindi gid man amo na ka curve abi, di man gani blind curve. Sus na naman imo nga tabok ini sa piyak nga linya ang ilang nga motorsiklo kag nasanggit sila didto sa isa pagid ka motor nga ginamanihon ni J. Ross Polinio, 18 anyos. Sugata nila ini nadulaan sang kontrol ang nagamaniho sang motorsiklo sining 3 nga nagaangkasanay. Tumambling ini pero nagtabog na ding isa, mga kaaksyon, nga 15 anyos kag tigin bawian gid siya sang iya sini hulam nga kabuhi, no? Ang lain lang diri kay ining naga-drive sa motorsiklo wala sang lisensya. Action firing line. Hindi man naton mahambal nga Tubuso, bisan din subong diri sa Negros Occidental daw ay naman niya sang mga maghambal tabi nga layo nagikatama sa Bacolod kay may mga branches maganing aton sini nga mga opisina or office ang LTO nga pwede ka makakuha sang magambal ka Tubuso, pwede ka kuha sa Cadiz. Tubuso, pwede ka kuha sa San Carlos. May mga LTO office na tada or Land Transportation Office nga way pa ni siya sa mga lisensya. Action firing line. Isa pagid ka problema diri kay wala sang rehistro man ang motorsiklo nga ginasakyan nila. Baunano man nga mga kabataan. Action firing line. Kagang pinakalala pagid diri kay tinagabiyahe ini sila nga wala sang mga helmet ang ila sini nga mga ulo, mga kaaksyon. Tiring 15 anyos nga nagtabog halin sa motorsiklo, ang ulo niya nalampos ini sa simento. Action firing line. Rason nga tigin kamatay gid siri. Aring ba interview naton kay Magan angot siri, mga kaaksyon. Dali ang victim involved. Interview lang ko, sir, sa natabo ni... Dali gid lang ha, kay nga lumibot ni siya sa piyak nga kuan niya ho, sa piyak nga lugar man. Area. Aksidente, sir. Sinong mga victims involved sa nagag area, sir? Dali ang victim involved. Sir, balik si a certain Stephen Mark Duran, 19 years old, yung driver. And then si Jerkin Arado, yung back rider. And then yung si Rod Patrick Dalompines, back rider man siya, sir. Ang man siya yung namatay. Yung suspect natin, sir, is si J. Ross Polinio, 18 years old. Ang man siya, sir, ang driver sang motor nga nabuguan nila sa mga victim. Okay. Ano to ngalan niya liwat, sir? Sa suspect, sir? J. Ross Polinio. Okay. Sa di natabog rin ni sir? Natabo ni sir sa may Central Danao, sa may San Jose, Barangay San Jose, Tubuso, Negros Occidental, sir. Mga what time gini, sir? Mga 6 to 6:30, sir, nagtabo ni sa hapon, sir. Kagabi, sir, kagabi. Kagabi, oo. Sir. Ano gid ang sistema, Sir Man? Bali ang pinasakyan sang sang mga victims, sir. Ang ilang direction is papunta ng ng Tubuso na lane, tapos yung isa pa south lane, yung isa northern lane. Opposite sila, sir? Opposite sila.
ang ginadrive sa victim, sir, bali parang ano siya, ang victim, motor sa victim, bali natagi niya to, sir, yung suspect, motor sa suspect. Kaya nakaikot ang iyang left front fender portion sa iyang motor. Kaya ang motong ginkos sa sir, parang nag-isi-isi siya, siguro ano yung dalaga niya. Nagtabog, sir, yung backride itong si Road Patrick Dalumpini. Tamo to siya, nakatabog siya, sir, parang ano siya, wala sila tang dalang helmet, wala sila sa tuktok na helmet, sir. Ang motong na pagtupa niya siguro sa simento, sir, una ulo, sir, ang motong iyang damage, yung serious damage niya, injury niya yung sa ulo niya, partner, pagdala sa inyo. Firing line. Aba na maka-aksyon ang palayag ni Police Captain Bangan ang hepe sang tubo sa PNP sa nagluntad nga aksidente kahapon kagabi lamang dito sa ila siling area. Action firing line. Kaya mo na bala no sa mga naga-monitor subong, wala rehistro, wala sang lisensya, wala man sang helmet. Total package, why gintanan violations gintanan. Action firing line. Di kung may helmet lang tong 15 anyos, may posibilidad nga why pa ni siya mapatay kay nga bisan to din ng helmet hindi man 100% gidya nga maka hambal naton nga maka-protect gid bituro todos ko galingon ta kay kon grabing impact sang ego siniti magkalabuka man ni. Pero at least may ara sang gamay nga depensa ang imo sini nga bagol. Action firing line. Di kung pambalon tang pulis, ang bagol niya dito gidya umumpok sa semento. Di anong malining bagol sa sakit ganin bisan ko sion mo lang. Action firing line. Kung isa gani kagton ka lang kakuto na batyagan mo ayon pa yan semento yang mapakdol da sa ulo mo. Action Brian Morden. Action firing line. Las 8:15 na sa aton nga pagpangalaga din nga porsyon dulong sa aton sang life extension. Firing line. Pagbalik naton karon dugay-dugay mga kaksyon, may istorya kita bakuna kay sa Kapitolyo Provincial na identify na ang mga balakunahan sang Kapitolyo Provincial. Action firing line. Kag magluwa sina-check manaton ining mga mangingisda nga duman itong bagyong si Auring, no? Dito sila nagkalalambot sa Zamboanga halin sa sudad sang Sipalay pagkalayo, no? Action firing line. Kag check man nato ni karon ining mga nurses nga nagpositibo sa COVID-19 diri sa Corazon, Locsin, Monte Libano Memorial Regional Hospital. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Okay, si Gref Arquio Cordova. Ay, pasensya gid mama, naga-endorse lang ko gamay lang pro subong may sound na ni. Salamat sa pag-monitor. Paki-share lang. Christopher Redfield arama naga-monitor si King Tichala. Hi gali kay Action An. Okay. Ostan Salvador Rascal sila magpadalagan. Gapasikat gid kagapadayaw. Kung magdala wala pinsar kung ano matabo sa ila. Kapigado na gid sang mga pangabuhi ta mahatag pata problema sa pamilya ta tuod no. Jesus ko. Veronica Santillan manuka naga-monitor ban. Si Virgie Olpinda Action Bri, good evening. Nakahingabot gid ko ba nag-via cruises pa kami Action Bri. Monitor Japon kami diri sa Asilin Homes. Keep safe sa gihapon ha. God bless you and your family. Salamat. May 1 hour, may mga 30 minutes pa mama. Marcelino Pamolino, good PM, Action Bri, watching live from Barangay Pandan, Pontevedra, Negros Occidental. Kadamo na gid subong motor nga daw subay lang.
kalabanan minor pa amo ni tani dapat bayran or bantayan ka LTO gani man mo ni tutukan kid. Okay, Alex Montesa, mga minor wala sa mga lisensya dapat Sir Bry amo na ang tutukan sang LTO, hindi ang child car seat o kon motor vehicles inspection system. Correct ka gida sir, way giniya ang mga wala lisensya, mga palahubog kag ibanda nga may mga balatian mag-drive ka sa lakyan amo ni dapat unahon sang kapulisan o kon LTO. George Gargasiran, kahay kaluluoy man kasakit sa pamilya. Marimar Araman, Ana Mandrigo Srob kaluoy man pero kung naka-break to siguro dayon si Manong wala siya malapakan kay last wheels pa ang nakatapak gid RIP. Tingala ko gani kung ano kadasig sa padalaga niya nga ang way gid matulupang dal tao do gaigod man niya mga truck di bla. Ang mga truck sang tubo do gaigod man lang ni do kahinay man lang ni nga ang nalasakan gid kag ay sus ko do di ko kita man ta mga trucks ang tubo kung paano magdalaga ni do ara manas 20-30 ni gani. Ostan Salvador, ang lain nato kung dumasok siya mismo nagdasok sa lawas sa salakyan ti nagrodo kabudlay na explicar. Pero inang ano kadasig ning padlagan niya 50 60 ti buta katubo. Ostan Salvador Action Bry may gabi gid sa imo. Gapamati gid ko sa imo kung ikaw mag-host sa firing line. Labi na gid sa balita. Salamat gid. Alex Montesa, dunot gid ba? Gani, sir. Purtis pagkalain ng taon. Rosalina Arellano Espadero, naga-monitor man. Alex Montesa, Sir Bry, patamiyaw ko lang familia Tihado sang Miagaw, Uton, Iloilo. Kag Cuyo, Palawan, sa Cuyo, Palawan, sa pamilya Ramirez, sang Libertad Antique, gaupod sila sa imo program 24/7. Madamo gid nga salamat. Mario Buenaflor, good PM Magsumbray, greet ko lang Coach Alidron, happy birthday. Sige. Romel JP, mayang gabi sa Liwat Action Brian. Salamat gid sa mga panamya mo sa tanan nga tagpalamati sa imo program. Number 1 Action Radio Bacolod non Negros Occidental, God bless. Juan Mel, naga-monitor man sa Victorina Heights. Jen Oy si Sir Araman, nakatutok na. Joy Bongga Itan, good evening po kuya. Pa-shout out naman po from Negros. Sige. Sherlyn de Guzman, good evening Sombray. Family Grijaldo de Guzman, Fermo, kag Quaykong family. Salamat. Okay. Mike Lawrence Esperagosa, naga-monitor man. Ronald Toravilla, ay si Ronald. Amo ning akon classmate. I see. Amo ning classmate ko si Ronald Toravilla and family. Classmate ko sa high school, no? Ili Escalera, good evening Sombray. Monitor kami di 11 Lacson Street. Ni Nang Mary Alapan kag ni Charity, salamat, keep safe, no? Thilo Langrio, tingala ko nga kon may traffic enforcer, grabe traffic sa Lacson. Ho. Doon nga traffic sa raw, mas hindi balo. Asos ko. Ginny May Villaflor Toledo, good evening, pa shout out po. Kates, kinabasa ko na kayo na sa madalagan, ano? Ibis may traffic enforcer, kagutok pa, no? Pablito Guarino, good evening, we are watching your program. Salamat, Gid. Si Nora Fede La Torre Maliksi. May gabi sa tanan, greet ko mga pamilya Maliksi sa barangay Lagranja, La Carlota City. Thank you. Trick sa Ibusio, damo gid subong aksidente nga bulan. Gani man wala tuom. Ronald Florentino Dingoy Holme. Good evening, Sobray from Candone. Alright. Romy Agsam, may gabi. Marcelino Pamulino, ara lang na tani sa ginikanan. Hindi nila pabayaan mga bata nila kay tama gid ka delikado, no? Tetong kay nga motor to kagabi ito likuan, gamay nga likuan. Pagliko ya medyo nag-agaw dalan. Di pag-agaw ya dalan, may nagasugata mga isa nagsapdinganay at disgrasya gid. Tumambling gid ti wala helmet. Nalampos ang ulo niya sa sa semento. Ti mo gid to. Disgrasya, gano'n malaning ulo, katao man, kanipis. Last 8:23, dra lang ka mo, di ka maghalin, kipagbalik ta, may mga big time pagkita nga balita. Ha? Sige.
Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 'Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na minsay nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang hinadang piligan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton Mga balita nga may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan Padayon Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan anong nagkaintangan Responsable na pagbalita Pagdahin na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang at palanggan
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Sa Aksyon Radio, kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga ng Action Radio, Philippine Standard Time, las 8:29 na. Gina-endorso Brian Morgan, Action Firing Line. Maayong gabi lang kay Matilda Guapa, naga-monitor subong sa aton nga pagpangalaga dira sa Binalbagan. Araman si Orlando Lopine sa Burnay. Good evening, so Brian, monitor lang kami di sa Barangay Talok, Bago City. Araman si Parcon sa Pontevedra. Salvador Castañeda, watching from General Trias, Cavite. Thank you gid sa pag-monitor. Pablito Guarino naga-monitor man sa aton sining pagpangalagan. Action Firing Line. Good evening, Sumbray. Ginatamyaw ko lang sang happy birthday ang akon bata nga si Toto Bong. Subong nga adlaw ang nagapanamyaw mama papang kaglangging baby Ayan, si ama ni sa Kirubin Minuyan Morsya. Action Radio gid kami. Salamat gid ra sa inyo, no? Okay, damo pa dalom dali gid lang amat-amaton tani sila diri sa piyak nga side, no? Dali gid Action Eden, ha, nagahulat-hulat sa Action Eden sa mga balita gikan Kapitolyo Provincial. Naga-monitor man si Wilma Cabarles, so tamyaw lihog sa ako hinablos nga si Clariza Mitch, kag si Manong nga si Mark Clarence. Salamat gidalin kay Wilma, mga kaksyon, kag naga-monitor man ang family Hardinico, family Lasanas dira sa Purok 1, Barangay Minuyan, Morsya, Negros Occidental. Action Brian Morgan, Action Firing Line. Arana sa aton siningalinya sa Action Eden, abuso sa mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Capital Reports. Action Eden, sinuning bakunahan? Action Bray, unahon tanino kay na-identify na sa Kapitolyo Provincial ang mga medical frontliners nga tagaan sang bakuna kung mag-abot na ang 100,000 ka doses ng COVID-19 vaccines gikan sa AstraZeneca apang sunod kay Governor Eugenio Cebong Lacson. Sa Marso pa Action Bray ipalayag sang kompanya kung saan ang delivery sang supply sang bakuna. Bali sa March Action Bray schedule pa lang kung saan i-deliver ang bakuna. Pero ambal niya, handa naman ang cold storage nga paamtangan sa mga bakuna, ilabi na nga may mga, aside from ginpreparar Action Bray ang Kapitolyo Provincial, may mga pribado man nga individual ang nagtanyag sang pilaya kayunat sang ila si Diabi nga mga panel van dira nga himuon into cold storage Action Bray para pahamtangan sa mga bakuna. Pero tigin man do man ni Lacson nga magpatigayon pagit Action Bray sang simulation exercise sa banwa sang Kanduni agon mahibaloan ang kahandaan sang probinsya sa aktual na nga pagpangbakuna. Nagambal gin-highlight ni Action Bray nga patigayon sa simulation exercise dito sa Kanduni kay dito isa ni Action Bray sa malayo-layo nga lugar diri sa probinsya sang Negros kay hambal niya kung makaya to nga ang
pagpabakuna sang COVID-19 vaccine dito sa bahin sang Kandoni, silingon makaya na sa other LGUs diri man Action Bray sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental. Action Eden. Wala na Action Bray. Nga Kandoni gid yahaw. Kaya hambal ni Action Bray amoy sa malayo kag do mabudlay abi Action Bray nga ano bala kay ti damo kuno sa mga nabukid nga area kay ti hindi man lang sila Action Bray naglimit mo diri bala sa mga ano ya sa within the banwa lang abi within the city kinamlan man nga malambot man Action Bray bala ang iban man naton nga mga pumuluyo ti naggambal siya ginpamangkot naman no ang preparedness ti dala na kuno Action Bray ang aton ang assistant sa aton sini nga kapulisan kay para Action Bray sa safety man abi sa aton sini nga mga COVID-19 vaccines Action Bray nga makalambot gid sa dapat na mga beneficiaries Action Bray. Pamatayan naton si Governor Johan José Bong Lacson. Galoding siya? Well, so far we have already identified ang mga medical frontliners na will be the recipient of the vaccines that we as a province bought from AstraZeneca. There's like 8,600 of them. So amo ni sila ang primary beneficiaries naton ng vaccines. Now, we don't know yet when these vaccines will arrive because in our last meeting with AstraZeneca, nakambal sila by March, they will announce the delivery schedule. Di amo to Action Bray ang pahayag ni Gov. Lacson. I'm sorry, Action Eden, ang AstraZeneca ni may may emergency use authorization na ni sa FDA? Yes, correct Action Bray. May ara na kag may ara na sila sang agreement makatubalang nagligad patunga bulan Action Bray may agreement na niyigin permahan ang Kapitolyo Provincial ang AstraZeneca with DOH National Action Bray. So ginahulat na lang yun ang ang supply Action Bray nga mag-abot kay in fact dutay lang niya ni Action Bray 100,000 doses lang ni. Pauna pa lang may Action Bray ambal ni Gov. Lacson after Senate syempre mang mang laghap naman what Action Bray kung di pwede ka bakal para naman sa kada LGUs but ang 100,000 doses ni Action Bray medical frontliners under sa province mga hospital nga ginadumalahan sa probinsya Action Bray kag ginlakip na nila may mga na-identify sila nga frontliners under sa hospital, under sang kada LGU Action Bray. Sulod lang. Dapat gin man nga sila ng unahon kiti sa nambal na as always bala nga sila sa matagadlaw nga tanan nga tubang nila ti balatian mo no. Balatian nga nagakanto sa hospital tiway takbalo basing iban dira carrier sining nasambit nga si COVID-19 at least may protection na sila Action Eden. Correct Action Bray. Amo gina nang pinaka-importante pero wala iya ka Action Bray wala pa ka lambot ang vaccine ka luoy man no sang duha sinibla ka nurses sa operating room sa Corazon Locsin Montalbano Memorial Regional Hospital mangod nga nagpositibo sila sa COVID-19 Action Bray. Kaya sa aton nga pag-interview kay Dr. Julius Drilon nga mo ni siyang pagpamuno sang Corazon Locsin padayon Action Bray gali ang pagpatigay nila sang surveillance swabbing sa ila sini nga mga empleyado rason nga sadtong Martes nga adlaw Action Bray nahibaluan nga nagpositibo ang isa ka babayi kag isa ka lalaki nga nurse. Dugang pa Action Bray gabi isang Martes ang temporaryo nga ginpasira gali ang OR para sa disinfection kag subong nga adlaw Biyernes balik na ang ila sini nga operasyon. Kag automatic na Action Bray once nga may mag-positibo gani nga staff ang close contact kag upod dira nga mga empleyado sa OR ginpaidalam din sa swab test kag good thing lang Action Bray kay ang 83 ka staff sa OR nag-negatibo iya ang ila sini nga resulta pero ang amay sang isa ka nurse nga nag-positive Action Bray nag-positive man that's why nga tatlo sila subong
ara sa ginpahamtang action by sa isolation area sa Corazon Locsin, pero ti mga asymptomatic man ni sila, pero ti syempre given action by ila niya nga mga staff kag madasig nila nga mahilway sa virus kag mabantayan mayo ara sa ila action by. So meaning action dinadala gid pa uli gilito sa ila puloy-an ano? Action by? Nadala gid pa uli sa ila puloy-an kay ang amay niya mismo nagpositive man sining nurse ngayon Yes, nag-positive action by. Hambal ni Doc Drilon, hindi man yun, action by ang term yun nga gindala, no? Kahit sila nagapatigayon, man sang stricto, nga health protocol, bala action by. Kagti, like, sa duwa ni ka nurses, kung itanawon mo lang kung action by, hindi iya maghalin sa hospital. Kahit grabe, ka stricto, ang ila, dira ang ginapatuman. Kaya ang duwa ni ka nurses, action by, syempre, hindi niya man kontrolado, nagasakay sa depasahero nga salakyan, nagaguwa na action by, lain ang mga nasturya dira nga tao, kaya hindi naman makakontrol nga, tapos yung trabaho, hindi na kamo magkadto din, hindi na kamo magkadto da. Dako ang possibility ko na action by nga sa komodidad nila nakuha ang ining virus kag hindi dira iya mismo sa hospital kay kon sa hospital mismo action by 83 to ka negatibo action by most probably tunga man to nagpositibo kung dira mismo within sa ila kung wala na ginapatuman ang stricto nga protocol action by base dako ang posibilidad nga dira ihalin sa hospital. Pero naibaloan gali action by nga umpisa Agosto tinalikdan nga tuig naglambot na sa 126 ka mga healthcare workers ang among hospital ang nagpositibo sa COVID-19. So that's 8%. Amo na dapat action Eden nga magsakay ka sa mga salakyan ining stricto gyapon nga distansya sa sulod sang salakyan dapat ipatuman gini gyapon face mask and face shield gyapon dapat ang driver na to mangin aware sa action Eden Correct, good action by. Kaya actually ang hambal ni Doc Drilon based observation ni action by do kasubo bala kahit amo na ko ng mga balita subong may mga COVID-19 vaccine na basi ko too complacent na ang mga tao action by nga may vaccine na pwede na. Kaya ko makita mo action by sa dahil sa new government center, wala na action by COVID mo. Ay, tood ka. Promise action by. Sa NGC? Try bala one time action by bisita. Damo-damo. May mga naga-zumba na action by. Sino bala namin mag-zumba na naga-face mask man. Damo-damo. Sang naga-jogging, naga-walking around the NGC area action by. Siyempre, amo na gusto tayo pabalo subong. Ang sa reaction Eden gina-emphasize na lang ni kay para ang aton nga listening public bala makaintindi sila nga ining bakuna hindi bot silingon nga ginadula ya si COVID-19. Ang bakuna protection gid lamang nga hindi ka masudlan ni COVID-19 pero si COVID-19 ara lang na action Eden amo nang pinakasimple nga ginapahangop ta sa ila kay basi magsalig ni sila total may bakuna na di na tawag face mask di na facial pero kung way kayo na bakunahan di basi mabutang sa ital-ital ang kabuhi mo action Eden. Amo ganyan action by kag si NGC wala pili action by mo may mga tigulang may mga kabataan action by ato na to gadlagan-laga na to sa mga nung oras in action Eden mga sugod alas 6 action by pasaka may mga pamilya na to nga ganaga picnic na di ba si observe man sila guro sa social distancing observe social distancing action by kag hindi taman sila kay mamba sila bisim lang man sila kabalay ang iban ang face mask nila sa ang gawa action bray kasi yung mga nag-exercise dahil nang wala face mask wala sa face shield kasi naman yung mga ganahan may sikro sa action bray nga may face mask sa po ginalita niya lang kagalingon niya di ba magkampanya sa NGC na to and dapat suportahan taning pagkontrol ni COVID-19 tapos sa NGC mismo dira way man control gani action bray ara lang na sagwa nila sagwaan action bray tiyan mo wala kisado sunlog pero tiyan mo na hambal gani ni Doc Drilon action bray actually kaya ang interview ta sa iya kagina hindi lang niya para mag-interview alone balik ka sa action Eden Action firing line kaya ni concern gyapon naton ini sa COVID-19 suliton ta hindi kita mangin kumpiyansa gid sini ang iban medyo nagahinugyaw niya ngati amo na may ara na sang vaccine. Pero kinanglan nga mabalaan ninyo kung ano ang poder sining vaccine sila was action Eden? Yes, action ba? Naghambal si Doc Drilon nga kabalo ka Eden ang COVID-19, ang coronavirus na ginatawag, it won't easily go away or hindi na gani maghalin based sa iya professional nga pagtanaw ya bala action bray. Do parehas na sa sang dengue, parehas na siya sang
HIV dira abi action bray Trangkaso. na lang gid balaga exist upod sa aton. Mhm. Do ang tao na lang bahala kung paano niya proteksyonan ang iya nga kaugalingon. Correct. Kag di ang hambal ni action bray may lain-lain man niya nga variant action bray mo hambal niya for example lang UK variant lang na nagtawag kay dito sa UK una nakita when in fact ang mutation sang virus action bray sige lang na iya. Yes. So kung mag-mutate na gid ang virus action bray makita diri sa Pilipinas COVID-19 Philippine variant. Pwede action bray nga mo na. Basi tawag na sa nga PH variant. Na amo na siya ba hindi iabot silingon nga may mga nagapuli to halin sa UK sila yung madalas ang UK variant pakadto diri that's why may ara kita sa COVID-19 UK variant. Inatawag lang UK variant kay sa UK una nakita pero padayon man action bray ang pagtuon sang aton kini nga mga eksperto with regards to that action bray kagambal ni gani ang isa sa ginakulbaan pa nila subong action bray nga basta bila mag-abot ang time nga ang mga laboratorio hindi na maka-identify action bray sang bag-o nga variant pero subong at of na kun action bray makita kuno sa like sa microscope although mutation na siya abi pero ang mother gid ba lang nga virus action bray ara gyapon sa mutation. That's why ma-detect nila nga kabahin siya gyapon sang sang coronavirus or part siya gyapon or isa siya kasahi sang coronavirus action bray. Kadelikado no so dapat ang mga laboratorio ta naga-improve maning ilaman nga expertise dira kag abilidad man action Eden. Correct action bray kag naghambal pag gali si Dr. Rilon i-share ta action bray no hambal niya ang mga tawo diri sa syudad sa Bacolod dapat hindiin magsalig mambal sila nga jutay lang ang ang naga-record nga naga-positibo sa COVID-19 kay jutay naman lang ang mga swab sample action bray nga ila gina-process kisa less than 100 a day lang kuno action bray. Kay nga ambal niya nakulangan sa kuno action bray sa contact tracing nga ginapatigayan sa syudad at the same time sino ba lang nga tawo maglain ng pamatsyag marekta din paswab. Correct na. Action bray. Or mapaswab lang ang tawo bangod niya sugong na gid ang iya pamatsyag o kung wala siya sang choice kay dala siya sa contact tracing kinahanglan ni gid magpaswab. Or kung kaysa guro budlay sa aton dire kay laboratorio ta layo ato sa Iloilo sa ta Sisilay laboratorio gagana pa siya puslan pa na? Yes, ara pa siya. When in fact, minimum of 200 na ma-process nila swab samples a day mo. So, ang nagakabato na lang nila action bray subong, less than 100 na lang kisa. That's why nga given the fact niya less than 100 nubo gid action bray ang ma-record pero hambal niya kung sige tani yung may ginapatigayon bala action bray nga mga muna nga mga surveillance testing action bray dira gid makita kung tuod gid nga ang virus naghaganaga naman gid sa syudad sa Bacolod action bray. Tigin palambot na sa NGC nga mga recommendation? Sila na action bray mastorya wala man siya kamo no nga istorya nakahinon naman siya action bray sa lokal nga pangulaan diri sa syudad sa Bacolod. Bilang pinuno dira sa hospital kundi may siyempre may ideya dapat i-recommend diyan sa EOC nato no kay Mayor Bing Linardia para ma-address ini kiti mas may ideya sila sa mga politiko nato action Eden. Yes, correct action bray kiti ara sila sa medical field pagpadayon nila nga gina tunan pero gina-encourage gid action bray ni Doc Drilon ang mga pumuluyong kung may mag-abot nga vaccine pabakuna lang para protection sa lawas biskan pero hindi magsalig yapon action bray ako magpa-dose sa vaccine di silingon nga malakat ka na dasdalan wala ka na sa protection sa lawas kay may ara gani nga nakapag-bakuna na duha naka-dose naga-positive yapon action bray dugang lang na nga protection sa lawas. Salamat gid action Eden. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Ida Naboso. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. Kaya mo na doktor mismo sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital nagpalayag. Ngayon di kita magkumpiyansa, tisubong adlaw ang Bacolod duha. Ang Bacolod duha may isa ka local case, ang isa diri LSI. Ang Negros Occidental anom, 3 ka local case kag may 3 man ka LSI mga ka-aksyon. Aksyon Brian Warden, Aksyon Firing Line. Las 8:48. Objective, balanced discussion, fearless comment. Aksyon Firing Line. Maria Teresa Hofelinia nagamonitor Homa Lumina. Salamat gid no.
Alex Montesa ang nagasumba sir sa Bryce sa NGC, dapat pagida sila nga mag face mask kag face shield during session with physical distancing sir Bry. Dennis Richard Tiburuma, dapat sa mga nagapapili sa tuig 2022 magpangampanya sila hindi gid malipat nga may health protocol pa. Char. Ti ginakuan pa sumo na check pa kung pasugtan ni sila nga magpamalay-balay ni sila kag maghimo sa mga meeting di abanse, no? Riaglo Ornalde Mijay, naga-monitor man. Russell Gomez, thank you, gid. Lida Zamora Yamagishi, ako ya okay gid siya kuno sa AstraZeneca. Sige. Honey Lynn Vasquez, good evening, Sombray. Greet ko lang si Rex nga nagapamati subong. Raymond Barato, good evening, Sombray. Monitor man kami di sa Nagoya, Japan. Salamat gid Sombray. Thank you man. Zinaida Tumayan, good evening, Sombray. Watching from Barangay Handumanan. Pasalamat lang ko sa dako gid nga bulig ni Congressman Greg Sataya sa pagpasimentoya sa Amon Terminal sa proper beside Satellite Market, Barangay Handumanan kag kay Sir Ricky Malala. Amuman kay Engineer Aligada, DPWH, more power sa inyo tanan from Bakhuda Association. About good job. Si Bong Billboards Jr., good evening, Sombrayan. Always watching FB Live. Pa-shout out sa Mrs. ko Ole Burha and my daughter Louie. Salamat. Ronald Florentino Dingoy Holme. Sir, evening, patamiyaw ko lang ang family ko kay Sammy from from Isabela, no? Orlando Lopida sa Burnay, naga-monitor man sa Talok, Bago City. Si Carmelo Garingo daw mayo ulo ni Dr. Drilon. Daw mayo ulo sir, tapos naglinong sa subong. Ronnie Gilyang Sr. Good evening, Sombray, watching from Bago City. Regards to my wife, Jocelyn Gilyang, and to my sister, Grace. Thanks and more power to your program. Salamat, Maria Teresa Ophelia again, no? Grabe na sunaran ni Sir Carmelo Garingo din ba? Doginap ako kanina mamangkot kay Eden kung kumusta siya. Kag mahambal ko ara pa dagali si Dr. Drill. Kini naglinong ni subong ang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Kumusta na to dang way ginapasulod nga bantay sa pasyente, nakasulod-sulod naman guro. Kaya nagturutawhay na tuod ang makulod man sa COVID-19. Ato hambal nga 100 person lang, individual ang swab test. Amo lang na ang mga tao nga nagapa-swab test, nga gina-swab test mo, no? So pasalamat kita nga sa 100 tag isa duha, no? Isa duha. Kag butang tabi tag 300 abiti, tag 300 sa swab test every day. Kag basi ubos naman guro swab test halos na do jutay na lang guro bilin. Do jutay na lang guro gid bilin. Sige, las 8:51. Sandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaong kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita, mga dala, inspirasyon Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon Patayon aksyon radyo Bakulog sa luto sa imo Patayon aksyon radyo Salamat isa pa serbisyo Patas kag balanse, matuod na mensahe Wala sang ginadang pilihan Patayon aksyon radyo
radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon kita. Third time, last 8:54. Padayon ka muna pamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. O galiyon ang paggamit mga kaaksyon sa DTX 500 caps. Manamyaw kita sa mga utod may gabi lang kay Mama Gamay, kinong Juneng kay nang Nining Bimboy. Kag sa misis niya sinong Jo kag sinday Diding si Nanay Iska. Salamat gid sa pagmonitor ano. Si Tong Boran Tuario, Action Bright, good evening. Kasi gabong Action Radio, dali gid lang nagalumpat siya no. Aha. Sige. Sa La Castillana lihog lang greet sa kay Joven Panes Chay Biring, Sam kag tu Nonoy Choy Noel, Nanay Angging kag Rini Dilion. Salamat. Si Hanilyn Vasquez, good evening, Action Bright, watching from Fermville. Pahanukoy, shout out lang sa akon mga friends sa Barangay Kabog, Imelda, Leia, Gingging kag Neneng. Good evening, Action Bright. Tamyaw ko lang si Brian Vargas sang Morsya, ga-monitor gid sa Action Radio, girly ni sa Himamaylan. Si Tita Ida Manggani o kag si Tatay Eddie, Nanay Linda Rio Sora sang Morsya naga-monitor gid sa aton nga pagpangalagad kag si Vice Mayor Rio Sora ha. Dira sa Banwasang Banwasang Morsya nga nagatutok gid sa aton sini nga pagpangalagad. Oy ari atensyon na sa kuano may ara sang Executive Order number 21-12. A series of 2021 guidelines ini sa mga pumuloyo dira sa Kabankalan kag Mabinay, Negros Oriental. Guidelines for the entry of Mabinay residents into the city of Kabankalan. Kung taga Mabinay ka nga masulod ka sa Kabankalan, dapat may ara sang stricto kag limited nga mga residente of Municipality of Mabinay. Dapat may valid ID ka. Valid government ID must be presented upon entry mga kaaksyon. Ining government ID must ipakita mo to prove nga ikaw residente sang Mabinay. Ang pasulod mo, Mabinay residential strictly be limited within the borders of Cabancalan City. Grabe si COVID-19. Grabe ka stricto mga amo ni no. Bangod kay COVID-19 normal ini para malikawan tagid no. The stay shall only be limited for 12 hours from entry in the city of Cabancalan. Date effectivity ni March 1, 2021. Pirmado ini ni Governor or may pangalan ini ni Governor Eugenio C. Lacson, Provincial Governor. Amo na yan no, pero hindi ka nakapagusto sulod. Kung taga Mabinay ka, Negros Oriental. Parte ya. Si Almira Lima Lazarte naga-monitor man. Hindi tawagid ni mabasol mga opisyal ta kay kinanglan himuon nila ini para man sa aton tanan-tanan ang kaangay sini mga kaaksyon. Ano? Pag-insindita ang sa border man sang kanlaon kag dito sa may porsyon sang gihulngan. Ano ganing nalipat na ko sang before magihulngan from San Carlos City.
Oo, kagang next nga lugar mga kaksyon sa Oriental Negros daw ginastrikto man liwat. Oo, para siguraduhay, no? Karan nga mga borders halin sa kanlaon man pakadto sa La Carlota, kinanglan ni striktohon gidi sa isa. Pero ting igo ni COVID-19, no? Good evening, Brian. Monitor lang ko kulang akon umagad. Ano tamyaw guro sa Kabakungan, Riza, kag apo na si Zan. Salamat gid sa pag-monitor si Ivon Ace Ibet naga-monitor man dito sa Metro Manila sining materiyon sa aton nga pagpangalagad mga kaaksyon. Kag ginatamyaw taman monitor subong si Kian Angelo halin kay Papa Lolo Jo Marie thanks gid ano. Naga-monitor man okay sa Pahanukoy ang pamilya Javier kag pamilya Cabigo. Salamat gid sa pag-monitor mga kaaksyon. Wala kita sang igo pangora sa aton sa nga pagpangalagad upod sa bugos nga puwersa. Sa Action Radio News Team sa pagpanguna ni Action Rex Cantong. Station Manager Action na magbanwa sa technical side. We have Action Nelmar Madera. Action El Rey Dotilio sa aton sa nga IT expert tonight. Action on Defensor aton sa ni partner kag sa News Center. Standby sa Action Night Patrol karon digudugay with Action Eric Magbanwa. Ini naman sa Action Brian Mordeniga pasalamat gid. Magilibati tabwa sa wangyapon ng istasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. God bless. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio!